Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Karon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes, ika-23 na sa bulan sang Hunyo tuig 2020. Kamusta mga kaaksyon amon sa kanginan oks lang ang aton sining pag sinalayo? Lapit na lang mag-July mga kaaksyon, no? Ano ayhan sa July, no? Kung mapadayon pata o kung hindi, no? Importante lang naka-face mask kag social distancing. Itumanon tagid ang mga protocols mga kaaksyon kung anong nasad sa health protocols naton mga kaaksyon. Para nga bisan paano ang mga positive nga nagasulunod diri sa probinsya kag Negros Occidental kag syudad sa Bacolod yara lang sa home quarantine kag ang iban sinin naka quarantine facility lang mga kaaksyon, no? Sige, nopdanay kita tubdob sa takna launa sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon sa mga kabaranggayan kag kasudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad dira kag kalakip man sa palibot sang syudad sang Bacolod. Dinopdanay kita mga kaaksyon. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon dira sa oriental side sang probinsya
Ilabi na sa Canlaon City kag mga kaiping nga mga lugar sa sining padayon man nga ngurob si Bulkan Canlaon mga kaaksyon. Pero kabayon ta nga hindi lang kakulbagid ang halos kalabanan although nga alert level 1 sa giyapon ng Bulkan Canlaon pero sa mga kaaksyon ta dira nga malapit sa Bulkan pagro aligmat lang mga kaaksyon. Ayos. Kag sa aton sila nga mga kaaksyon sa bugos nga Region 6 inopdanay kita sa sining pagpangalagad sa aksyon BBB. Sa way pa makatimo-timo sang palanyagahon pagmatamat na kung may tilimuon kita sa siningod to samtang raga pamati diri sa aton sining balitaan naga-relax ng halos kalabanan kainit man sang tiyempo no perti man nga init ga duging man mas mayo na lang kontra nga magulan-ulan bla kabudlay kung kaisa. Ayos, sige, inupdanay kita mga kaaksyon, largada. Ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Samtang aton sining nga mga kaaksyon nagatutok na via Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. I-like lang ang aton sining programa kag padala lang sang mensahe ninyo. Hindi lang tama gid ka lawig ha kay tinguan ta ina nga mabasa karon dugay-dugay sa aton sining nga pagpangalagad. Sa aton sining nga mga Facebook lovers. Sa mga Facebookers, siling nila, no? Kag sa mga website na dira, no? Sa website naton sa www.actionradiobacolod.com.ph. Tutok na sa aton sining balitaan sa Kapitolyo Provincial. Mangin kaupod ta si Aksyon Eden Aboso. Task Force African Swine Flu sang probinsya padayon nga naga-inspect kag naga-monitor sa nagasunod nga produkto sa probinsya. Mga baboy sa Luzon kag Mindanao apektado sa gyapon sang among nga virus. Kag maki-update kita karon sa padayon nga nag-aalabutan nga mga LSI diri sa probinsya. Anong latest mga kaaksyon aton hibaloon karon dugay-dugay we have Aksyon Eden Aboso. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita igabalita ni Aksyon Dale Salazar. DSSD Bacolod maganegosyar sa LGU sang Negros Oriental angot sa plano nga pagbiyahe sa mga badyaw sa Bacolod padulong sa Hulos-Sulo. Galing kay kung amuning sitwasyon ambot kung may ma-attender nga problema sini. Dapat ginpanghawlan ni Slanay galinapta lang diri sa syudad sa Bacolod. Ay na no maning sitwasyon bisan din ka lang subong may mga badyaw. Ayo, basta badyaw, baw. Ay perte. Tigalibog man ang ulo sang gobyerno lokal diri sa syudad sa Bacolod kung nanano ang himuon nila. May mga negotiation nga matabo sa Negros Oriental, may mga araman sa Victorias, kay may badyaw man nga mga residente dito ginhouse mo ang Victorias nakaligad mga kaaksyon. Nagligad gani nga si Mana to may 15 anyos nga badyaw to nga napatay nga badyaw. Kag ginhalid lang to sa panghigaron. Ay, perti man ka mga kwano. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kang tanan sa pagpabilin sa mga traffic enforcers sa anom ka border control. Isa sa mga rason kung nga nagagutok ang dalan sa syudad sang Bacolod. Samtang sa ibang pang mga balita,
Sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden. May kagtanan sa palayag ni Colonel Colonel Romy Pange, ang atong siling Provincial Director. Ini may kangtanan sa nagpasalamat sa maayong resulta sang house visitation sang PNP. Kag Police Colonel Palge, hindi anay maghatag sang komento sa pagdakop sang leaders sang Ipugon Organized Crime Group. Samtang sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Eden Aboso, ini may kangtanan sa palayag sang City Disaster Risk Reduction and Management Office nga kung sa din magpakigangot sa mga barangay kag magalibot buwas nga adlaw angot sa selebrasyon sang kapiestahan ni San Juan de Bautista. Samtang sa balita naman sa national, balita ni Aksyon Dorel Cabato, ini may kangtanan sa health sa palayag ni Health Secretary Doke kag mga opisyal sa IETF matinlo kag may integridad suno sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Nga may mga cabinet secretaries paya kag mga opisyal sang pungsod Pilipinas, no? Nga si Doke ang nagahimo manang nisang iyas ring trabaho nga salini nila ka papahuway na ya si Health Secretary Doke man kag opisyal kuno sang IETF nanungbot sing ganon ni nila sila mabulos de ito hindi man sila gani kasangkol sang ila sining trabaho. Pabayin nyo lang dablas si Secretary Doke kag iban nga mga opisyal sang ATF nga magsali kita ka wangalda abihin mo alang blang inyo sining obligasyon dra. Sus, anti-terror bill nagapaydalom pa sa review sang legal team sang Malacanang. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga pungsod Pilipinas mabatian sa dili ginamang madugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, buling. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa diligid lamang madugay diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Mahina ang kalaban. Samtang ayara na kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan sa sining mga inoras, samtang nagpahunay-hunay na ang wala mga obligasyon sa sining auto, kaming bahala sa pagdala sa mga balita idulong namon sa diligid lamang madugay. Daligid lang matagtanay pila ka mga commercials, then balikan tang sunod-sunod na nga mga reports ang aton sining nga mga action reporters inyo na mabatian sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canto, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton.
Madamo gid sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:33 ang atong oras, 11:33 na mga kaaksyon. Para sa complete nga management sa inyo liver detox, mag-DTX 500 capsule kada adlaw kita mga kaaksyon. No? Amuning importante, gid. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa ngaton nga dugo kagatay. Ini man may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants.
pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-Detox 500 capsule na kamo adlaw-adlaw mga kaaksyon. No? Detox 500 capsule mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:34 na nga oras, 11:34 na mga kaaksyon. Sige, samtang raga tutok na kamo sa aton sining balitaan, dire kita na salyadahan tang mga balita nasyonal gikan sa News Center upod gi Aksyon Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga si Health Secretary Francisco Duque, no? Kag mga opisyal sa IETF matinlo kag may integridad suno sa presidente nga sa linyo manika kuan ni sila man na nuning botsing ganon sa ibang pangguba-guba lang niya. Kalakiban mga kaaksyon, anti-terror bill nagapadayon pa sa pag-review sang legal team sang Malacañang. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sa mga balita nasyonal gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, good noon. Yes, Action Rex, mga udto kag saton man mga pinalangga ang mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod matapos ang ginadusok ng investigasyon sa Office of the Ombudsman. Ginpasiguro ni Presidente Rodrigo Duterte ang suporta kay Health Secretary Francisco Duque III kag mga opisyal sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Sunod sa Presidente, kung pamangkoton siya sa Ombudsman, handa siya nga pamatud-an ang katampad sang katampad kag integridad sa mga miyembro sang IATF. Sunod sa Presidente, matinlo kag nagasalig siya sa tanan nga miyembro sang task force. Kag dugang pa sa Presidente, dako nga sakripisyo ang ginahimo sa mga taga-gobyerno para sa pagpakig-away sang pungsod sa COVID-19 pandemic. Madumduman nga ginpahayag sang Ombudsman nga pag-imbestigahan nila si Duque kag ang mga irregularidad sa Department of Health o kon DOH. Sinong proponent sini Action Dorsman? Actually, Action Rex, nagligad mga senador. Pila ka mga senador ang nagapalayag kag may mga group of doctors mo to Action Rex. Ang naghambal balang luyag nila nga pahalinon si Duque kay tungod nga do wala sang do pigaw ang iya nga pigaw performance COVID-19 response bala Action Rex diri sa Pilipinas. Te sa part naman guro ni Presidente Duterte syempre hindi ina mahapos nga trabaho bala Action Rex. Kaga si mismo gani si Senator Richard Gordon nagambal man gani nga ano ganit ni nagambal siya nga hindi bala amo nakahapos ang paghandol Action Rex labi na mga pandemic subong. Tiyambal niya dumayara lang gid guro sa nagatarget sa posisyon ni Duque. Laban according na sa iya Action Rex. Ti galing kay hindi ka man salida ka kuan kun gina-remind mo man na sila sang obligasyon mo galing kay ti ang ila gusto gid nila papahuwayon si Duque. Kagiban nga mga IATF personnel. Ti subong mo man sang pobre ng iya obligasyon. Te subong ginapay dalam sa Action Rex sa moto proprio investigation sang Ombudsman. Ti ang ano lang din ni Action Rex, ang do abanse lang diyan ni Duque kay nagasuporta sa iya si Presidente Duterte. Te si nahibaluan man sa tanan nga si Presidente Duterte lang ya ang may poder sa pagkakasini kay Duque Action Rex. So balaan tala na ako ano ang development si Action Rex nga mga panghitabo Action Rex angot as sininga sa Department of Health. Kag sa iban pagid nga balita national nagapay dalom pa sa karon sa pag-review
sang legal team sang palasyo sang Malacañang ining anti-terror bill. So kay Presidente Rodrigo Duterte nga matapos niya mabasa ang hagna, gin-endorse niya pa ini sa iya nga legal team. Kaya matapos ma-review sa iya nga legal team, igabalik pa ni sa iya kalakip ng rekomendasyon man kung ini ang dapat aprobahan o kung hindi. Tinaybaluan nga ang amo nga hagna ang ginsertipikahan sang presidente nga urgent. Sadtong June 9 sang matransmit naman ang hagna sa palasyo para sa pagpirma sang presidente. Una naman ginpahayag sang Malacañang nga pag-aprobahan kag pirmahan sang presidente ang amo nga lagi. Kag sulo padre kinahanglan lamang ikonsidera sang presidente ang mga legal advice antes ini nga pirmahan. Kag Action Rex kagabi sa press briefing bala ni Presidente Duterte, gin-assign niya to si DNR Secretary Roy Simato sa Cebu City nga amo Action Rex ang maga pamuno didto sa pagsabat sang problema sini nga COVID-19. Doon na tublag ang presidente, tungod man sang daw pawala man ang Cebu, ama, kung may na-istorya ko nakaligat, kagabi, Blat Action Doors, mga taga Cebu, ay, do para to ya sila, do normal ang yakuno mo. Ay, gali. Nga man ka, gwa-japon sila. Yapon niya. Abi ko naka-ECQ to sila. ECQ nga, hindi man ta magkasiling nga sobra-sobra, pero tayo sobra gidya Dogo pinagusto lang sila yablaw. Tawag sila ka siling nga, kabudlay ni sang COVID-19. Mayara gidya ko no porsyon to iya sang Cebu nga grabe gidya Action Doors. Ang tao, wala lang pakialam ya. Daw normal lang para sa ilabla. Oo. Ang ini nga Action Rex nga pag-assign ni Presidente Duterte kay Simato. Actually, wala pa siya sang reaction Action Rex. Pero wag siya mahingimo. Tumanaw niya gini Action Rex. So, bali si Simato ni Action Rex, diri ni magahalin sa iya ang mga rekomendasyon bala para sa IATF kung ano ang ipatuman dito sa Cebu City. So, bantayan tala ning developments ni Action Rex. Nahanungod sining panibago na naman nga obligasyon ginhatag ni Presidente Duterte kay DNR Secretary Roy Simato. Samtang ma-update ko sa records ng COVID-19 sa bugos nga kalibutan, sa karon ang infected 9,187,861. Ang nagkalamatay dire 474,339 kag ang naka-recover 4,937,251. Sa Pilipinas naman sa pinaka-latest June 22, 2020, ang cases naton 30,682. Ang nagkalamatay diri 1,177 kag ang naka-recover 8,143. Sa probinsya naman sa Negros Occidental, 43 na Action Rex ang kaso matapos nadugagan kagapon sang 3. Ang Bacolod naman nagapabilin sa 28 ka mga kaso. Sa Western Visayas COVID-19 case bulletin number 88 naman, as of June 22, 2020, 197 cases diri, 15 ka mga ang bag-o kagapon yung record, 72 naman ang aktibo nga kaso, 114 ang naka-recover, may 4 ka mga bag-o nga recoveries, kag nagapabilin sa 11 ang nagkalamatay. 567 ka mga total lab results ang gin-release, sa diin 312 diri ang naghalin sa Western Visayas Medical Center Subnational Laboratory, kag 255 naman sa Teresita Provincial Hospital Molecular Laboratory sa Silay. So sa 567, 15 diri ang nag-positive, kag 552 naman ang nag-negative sa COVID-19. Balita? Action Doors, anong latest sa earthquake to sa Canlaon? Kay Gina-Action Rex, sa Dong last ni amutong sa Silay daw kay nasang kagahon. Wala man to kung Action Rex sang kaang tanan sa away ni kang tanan Canlaon. sa Silay, din siya nagaling amutong hambal kaina niya Action Rex niya sino ni Marie Andeline Kinsha. Siya ni ang resident volcanologist sa Negros Occidental. Ito yan nagaling yung 3.0 to? Do ka other man siya Action Rex. Kumbaga, vlog abing iban nga lain man to siya yung basta ang hambal lang, wala to ako na. Wala ito kayo lantanan sa Canlaon. Kaya Canlaon, natingala ko may Silay pa yaw. Pero anong kwa nila, may active sa Silay man da? Wala man bulkan. Pero Talisay daw Mount galing sa Talisay itong ginsaka to namon blang nag-recover to sa mga bala nga chimpo pa to sang
chimpo ni tiyoy mo to hapon bla. Dali kay daw, why naman to? Why na to yan? Hindi active. Inactive na nga bulkan. Abot din niyang sila. Hindi nga may 3.0. Hindi nga naka-register launa 125 sang kainas ang kagahon. June 23. Pero ang kanlaunta, ang last is, ano dang oras mo man? Kag-inaction na sa ilagin pagwa, 8 a.m., na-record ang 104 ka volcano tectonic earthquakes action Alas Rex. 8? Yes. Nga daw ay nadiya sa earthquake information man. Sa iyan niya ka, no? Sa Kanlaon niya action Rex. Sa Kanlaon. Dobali ang update sa Bulkan Kanlaon. Nan. Pero kung sa earthquake information, daw ay gidi... Kagapon to action Rex, ang may kang tanan sa Kanlaon. Kagapon to La Carlota City. La Carlota, 10:40, 3:24, las 3:24 sa ngapon, kag las 3:09. Correct. Sa La Carlota, to 3.1 sang las 3:09 kahapon sa ngapon, kag 2.4 sang las 3:24 sang hapon, no? Kahapon na mga ka-aksyon. Yes. Pero as of today, why kita sang nakita diri sa earthquake bulletin or information sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology Action Doors. Correct. Sige, kabay pa magpadayon ha. Sige. Ayos. Balita nagikan sa inyo Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Action Radio Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:45 ng aton oras, 11:45, no? Alert level 1 pa sa gyapon ang Canlaon Volcano, pero sa mga ka-aksyon naton sa pinaka-latest nga report sa earthquake information sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PVOX. Bali kahapon pa rin, June 22. Sa pinaka-latest, siya daw ay pamana, except lang sang silay ni nga nagka-rehestro mga ka-aksyon, no? So, amo nang latest nga report June 23, Martes, mga ka-aksyon. No? Sige, katuanta si Aksyon Eden Abuso, balita sa patrol. Ini may kang tanan sa ti buwas nga daan San Juan de Bautista. Ambot kung din kamo masaliada, ambot kung may masaliada pa ni buwas sa mga baybay ni. Mayara gid na siguro no, kagiban pang mga kasubaan dribla sa probinsya sang Negros Occidental. Dito sa syudad ang City Disaster Risk Reduction and Management Office, mga kaaksyon, magapakigangot sa mga barangay kag magalibot buwas nga adlaw angot sa selebrasyon sang kapistahan ni San Juan de Bautista. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Action na Rex i-monitor kag magapakigangot sa mga barangay buwas nga adlaw Hunyo 24. Ang team naman sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office sa tipag sa ulog sang kapistahan ni San Juan Bautista. Sunod kay Executive Assistant Jomari Vargas, Cluster Head sang CDRRMO, bangod sirado Action Rex ang mga beach resort sa syudad sang Bacolod. Hindi nila kinahanglan magpahamtang sa mga rescue o kung response desk sa baylo, magalaybot sila agud mapasiguro nga wala sang may magluntad nga insidente may kang tanan sa selebrasyon. Dugang kay Vargas, nagapati siya nga bangod sa padayon nga pakig-away sa COVID-19, nahangpan sa mga pumuluyo nga kinahanglan limitahan kag ipaiway ang mga kaangay nga selebrasyon. Sunod pa kay Vargas, bangod man sa ginapatuman nga gani ko ni sip-isipon, isa man lang ni kadlaw Aksyon Eden mo pagkabugtaw mo dasong adlaw June 25 ti wala naman ang San Juan de Bautista bla. Correct, Action Rex. Kaya kumbaga bala naanaran yung bala sa mga Pinoy Action Rex nga kung amo na gani San Juan sang una gani kung ara pa kita sa normal nga sitwasyon. Nagasakay sa jeep, nagaugtas pa na iya. Gani ga pamasya. Parang kung may mga basya man ang matabubuas?
Wala lang kita kabalo. So, rest kiti ambal ni Vargas, kabay pa nga nahangpan yun sa ngaton nga mga action ng mga pumuluyo, nga ti may ginapatuman nga pagsulundan kaangay sang social distancing tag ang aton nga pagtuksok sang face mask. Tapos given pag action rex nga although ang akong ma-advise ka ni action din sa ilay, paiway na lang na nila. Anay, subong man lang ning tuig ni, ang daso nga tuig, isip-isipan ta naman, anay. Correct, action rex. Pwede ka man kapabasa yapon sa banyo. Pwede Pamubo ka lang to sa banyo, okay na iya. Celebrar mo na dayon, isa lang ka igo ni isa ka balde, pihunaling mo, ayos na. San Juan na today. Pagkatapos sinaway naman dayon. Correct, action rex. Importante, di mapabilin ang social distancing ang face mask. Sige pa mangkot naman action rex actually si Sir Vargas. Kasi may mga open mo kangay sang bread ko. Mayara na usually kung sanuan action rex damo na mga nagapaligo. Okay, open na gali. Oo, open lang na ti hambal niya, malibot man sila gyapon kag i-assess ang sitwasyon kag sawayon action rex ang mga pupuluyo nga ti hambal ya kabudlay mong paligo sila may face mask. Gani man. Kaya kung wala sila face mask, takpo naman sila kasi hindi man pwede. Kag amuman action rex ang social distancing nga hugot gyud nga ginapatuman, nga gina-implement diri sa syudad sang Bacolod. Kag may baloan action rex may pila ka mga resort ginpanugutan sang Department of Tourism nga magbukas kag wala iya sa listahan ang mga resort diri sa syudad sang Bacolod. Away ta diya sa Bacolod sa mga resort nga ginatagan go signal nga pwede nakabukas. So far action rex sa list nga nakita tado wala pa pero may ara iya sa province. Sa probinsya may ara pero sa city wala gid gali. Correct, action rex. So ang balantayan na lang nila ining mga parehas diri sa reclamation area kag sa Bredco kag Banago kag iban pang mga areas man diri. Correct, action rex. Pero amo nang hambal ni Sir Vargas nga hindi naman gid nila kinahanglan gid magtukod bala. Pero may koordinasyon sila guro sa Philippine Coast Guard. Ni kay Philippine Coast Guard basi malibot maniblas la. Suno sa kay Sir Vargas action rex sa mga barangay sila makigangot especially sa mga natungdan nga barangay kundi may mga open bala nga pwede sila paligo Tigaling sako ning barangay. Nagtagpangadaan sang second trans buwas. Do sako video tanan action rex kay kung Philippine Coast Guard naman nagabulig na daan bantay sa porto kanya yung mga nagapinauli kay may biyahe. Do tanan action rex nga ahensya do sako subong mayo paguro si action ninyo mamantayon ta boss. Palibot action ninyo boss. Pamatiyan natin action rex si Executive Assistant Jo Marie Vargas. Mahabot siguro yung monitor na naman kunyari. So far, wala siyang intention ng maligo sa baytay. Pero kaya i-check na naman, monitor na naman. Pero naman sa una natin nag-pangit niya, nag-set up just like the other last year. So hindi ko naman ang parusto. Tungkol niya, halos na may una, social distancing, wala na. Kaya naman maligo sa baytay, naka-face mask kayo mo yan. So, wala so far na plan. Alam mo, monitor na naman ang bye-bye kung may aragin man. May bisama yun naman ang tao nga social distancing. Wala king mga results nga open. So, siya tapon, di so far na wala king network namon, di nga amo na. So, anyway, amo di bakit may aragin man, kipin may aragin man yan, di naman sa resort, kapaligo. It's monitor na naman, Japon. Amo na kita. Balitalin sa patrol ang kaaksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:53 na nga oras. 11:53 na mga kaaksyon. Sige, karon dugay-dugay lang mga kaaksyon ang inyo sining nga mga mensahe nga ginpadala diri sa pagpangalagad ta sa Aksyon BBB sa Facebook Live.
Ayos, sige, kantuan ta si Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update na sa visitation sa mga kapulisan. House visitation bla. Nangin Mayo ko no. Ang resulta sinisuno kay Colonel Pauge. Ang aton sining OIC Provincial Director, kagalakip man nga ti si Colonel Pauge, nagayong hindi anay maghatag sang komento angot sa pagdakop sang leader sang Ipugon Organized Crime Group. Kay still ang verification ginatun-an ka ginapadayon pa nila. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Bri. Action Rex, again pasalamatan din ni Police Colonel Romy Palge, ang pumunuyo sang Negros Occidental. Bangod nga nakita niya diri ang pagkooperar sa una o kontila ka mga proyekto niya diri nga mo ni ang house to house visitation. So kay Palge Direction Rex, ang mga tao nagahatagid sang ilang sining information, wala nagapamalibad kag ginapahangop Manila Action Rex kung ano bala ang nangin or mangin kaundan sining house-to-house visitation. So raw madumduman sa aton sining tagpalamati nga nag-umpisa ini sa tong pila pagid lamang kadlaw nga nagpungko si Palge diri bilang officer in charge sang Negros Occidental Police Office nga nagreklamo ang mga alkalde diri nga wala sila sang ideya nga may naga-inapot gali nga mga OFWs kag subong man mga LSIs sa ila sinitag sa mga lugar. Ginkasan ni Palge diri nga mag house-to-house visitation para mabalaan kung sa sino nga mga pamilya nga may ara sang manog-abot para ma-inform ini sa mas temprano kag inang matawag naton hindi makapinagusto pa uli sa ila sinitag sa tagsa ka mga puloy-an. So nakit-an diri nga ti maayo ginang resulta amat-amat nga nakilala sang mga pumuluyo man ang mga kapulisan. Ini may connection gyapon sa community relations sang PNP. Magluwasing OFWs nga mga LSIs nga tuyo niya ipaladugang o kulibulig sa mga alkalde, makabulig man ni sa prevensyon sang kriminalidad diri sa probinsya sang Negros Occidental kag makabulig man ini Action Rex nga makilala ang tawo kung may crime nga nagakatabo dasig ini nga malocate kag makilala gilayon. Rason nga tiginhimo niya ini para lang gid nga mapaluntad ang kapusan sa paglaga sa mga kriminal diri sa Negros Occidental kag magluwas siniti nakit-an niya nga iniman ang isa man ka bulig para sa pagpatigayon sa pila ka mga proyekto sang PNP sa Pumuluyo. Nandun po sa iba't ibang lugar at pinupuhan rin po natin para sa ganun maipahot natin po conservative rin na ito po pala yung galing sa ganitong lugar na makahabis dito sa Negros Occidental at kung sa munisipyo sa RCT ma-inform natin agad yung consent city So maliban dito ba sa mga returning natin na mga Negrense, ito ba may makatulong sa mga crimes yung house visitation natin, sir? Sa tingin natin po? Ito po yung pag-isipan natin kasi siyempre pag may mga problema dyan sa community, malalaman agad ng COVID o pasahig ng pang-abot sa concern local government unit. Kasi madilim sa lugar na yun, malalaman natin ngayon na sa lugar na yun pala madilim. O naman yung mga topic po ng papayapaan o hindi order doon sa barangay, ay malaman natin because of this passport na nag-report na. I see. Sir, ang mga pangalan nito kinukuha, sir, no? Mula sa bata hanggang dun sa matanda. Parang ganun po. Yan po yung mga kung namin po sa at sa direct sa munang palayag ni Palge Angot sini, so nag-ayo siya sa paghanop liwat sa nga Pumuluyo, no? Sa mga kapulisan nga hindi hatagan sang lain nga kolor abi kag so far wala pagid man siya nakabaton or nakabaton sa mga reklamo batok sining ginahimo karon sang iya sining nga tawo nga house to house visitation Action Rex. Ginulayhon naton sa pamangkot sining nga aga
kung inang ano ang yung komento, anong status sa tong kay Francisco Ipugon, ang ginakabig yang leader sang sining Ipugon organized group nga ginatudlo among responsable suspect sining pagsulod sang puloy-an sa Bilja National nga ginpatay gid nga si Carl Nolens nagligad nga simana. So no kay Palgid diri hindi gid siya anay makahatag pa sang komento kay padayon pa action direct sang ilaw sining pag-imbestigar gihapon. Gina padaluman pa nila ini kag hindi basta-basta nga ipalayag sa publiko unless kon makompleto na ang ila sila nga ginahimo nga pag-imbestigar action rex. Nahibalaan nga ining si Francisco Ipugon na dakpan ini dira sa Banwasang Kawayan kag gina-imbestigar man karon sa Bacolod City Police Office ang ila sini nga status. Nga way pa ni matapos ang investigasyon nila sini sa BCPO? Way pa action rex kung pamatiyata kay... Kadugay na to, way pa sa gyapon kay inay gidya sang BCPO magiho, no? Wala po ideya kay Police Colonel Henry Binyas. Turang nokpoti naga-secure lagi apon sa pag-imbestigar. Nga, ginatumuok gina nila sa tao nga kung way man lang sa ideya sa sinang kaso nga pagsulod sa Bilja National nga ginatumuok na gini sa grupo ni man. Boy, takibalo nga, basi kung lain pa ni nga grupo, bla? Hindi kay kung ano mo lang mamitlangan to kag mapinsaran nila mo lang dayon ang ibutang nila da kaluluoy man isang iban nga tawo niya madalasa mo ni bla. Pero insidyon ta nga gindakop ni siya sa warrant of arrest ya last February bla to mo. February 28. O kag ang plus ang violation niya may granada si sabton niya lang na iya. Amo na yung kasong ginatubang ya subo. Oo. Pero kayo magsiling kitang halin pa sang nagligad nga adlaw to mga investigator gabilib man tani sa sa ginahimo sa mga investigators pero ti kun amo ni nga daw wala man lang gani ka namo-namo ni mut nanong plastada ni. Basig na puga pa na puga? Basta po na kayo naman kota ko ni presentar ini dason nga adlaw si Sir Palgig hambal niya hindi lang gid siya maghatag komento. As in amo lang gina action rex ang sulit-sulit niya. So hindi naman siya mapilit man may protocol man sila mo. Oo. Kaya mo sila. So, ang actually investigation dari BCPO yang no po nag-coordinate lang sa pagtudlo nga sila ang alleged pa man lang niya, allegation nga sila ang suspect sa pagsulod sining wala kag way gid man sa participation nga daw sali pata kay no ni sa mga tawo ni nga daw galang-alang man gani kita sa pagpagwa ni sang information kay kung positive na ni action price sigurado ni nagligad pa ni nga adlaw nagrinabuab ni galing iti why pagid sila sangtan mo possibly action rex gin kon may ara gin man guruti nagwa na para diyo si Palgi pamati ko lang gamay. Regarding doon sir sa mga nahuling leader ng Ipugon sir or ano bang mga advice mo doon sir sa area sa Ipugon group daw sa ngayon pa siguro kasi nagpang-ongoing pa tayo. Hindi mo na ako magsasalita pag-isa. Okay. Amot action rex ang hambalya, hindi lang siya maghambal anay. Hindi siya maghambal anay kung way sa sang nibalaan dira. Ang wala man ko maihambal partido. Ay, kasadya, no? Daw mamatyaga ko, daw nagtintin bakatin sila tanan. Ay, ho. Tika luluoy lang ning isa ning pobre ning sinutong Bilja National to gani? Si Carl, no? Kaluluoy lang ni siya kiti. Ang Biljan National, ang government sang Belgium, ang nag-apilar na sa aton diri nga kung pwede tagal man ni sa nagkakaigo nga pagtamud ho. Porte. Amo na, tani pa man kuton ka pa si Sir Palgi bo kung may ideya sa tong T-bird lang timbang. Why to sa ideya kay ti bago pa lang di sa Negros man mo. Kag isang paghambal niya nga wala sa may isasabi dyan na si wala na lang kung nag-insister sa Rex. Kasi wala talaga siyang masasabi. Hindi siya kasi i-investigar Baguhan kasi dito. Baguhan pa sa Baguhan kasi dito siya dapat kung nga may bunyag, dapat bunyagan niya man kung anong abilidad niya. No? Kaya si Colonel Henry Binyas siya,
Waay lang na sa iya bungog kita mo hasta subong wala gidya sang mihura kung ano ang dalagan sang kaso sang Bilya Nacional. Sige, Action Brian. Yes, may isa na kasi bada buwas sa kagahon. Isa na simana? Oo. Ang sukat na mo Miyerkules. So daton na mag-15 ka adlaw wala to na sa madula. Action Rex mo nang wala to hasta mag ikan sa Nokpo. Action Brian mo din nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang hindi talang masawan, ano na lang yakon ultimong tawo, kag ultimo na lang abing gin suluda sang mga kawati, kag gin tero siya, kag napatay siya, tiway na lang. Tining Bilya Nacional, isip-isipon mo, hindi ka niya Pilipino mo, pero huwag gidya Asin way gidya. Hulaton pa nila nga magwa. Galing hindi man naman talupang dan tungod sa COVID-19 today. Pero kung way ni COVID, kag yari lang sa normal abi nga sitwasyon. Ang Biljan government, ang sigurado, ang Belgium government, sigurado gini nga mapadala ginadis ang nagakaigong nga komunikasyon sa Bacolod City Police Office para nga imbestigahan nini. Why gini? Why gini? Sali malang taga kuan sini ka uyang sang tiyempo naton kumagamo sini nga sitwasyon. Nagtukod-tukod malang ta sang grupo nga wala man mihura. Katuan tanay balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Naka-standby ini may kangtanan sa palayag sang Department of Social Welfare and Development Bacolod maganigosyar sa LGU sang Negros Oriental angot sa plano nga pagbiyahe sang mga badyaw sa Bacolod padulong sa Hulo-Sulo. Kita mo na alin para sa ligad nga simana. Today, ikapila na ning simana pero wala sa gyapon. Sang mehora. Kagiban pang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang kaundan sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex, nag-umpisa na ang pag-negotiate sa SD Bacolod, bukod man ang bulig sang DILG Bacolod City Action Rexa ang otini sa pagpapauli sa mga badyaw diri sa mga syudad padulong sa ilang original nga lugar ining Hulo-Sulo base man sa pag-ulo istorya kon interview Action Rexa sang team sang syudad sa Bacolod Anti-Mendicancy Task Force ang otining mga badyaw nga nagatener karon dira sa area sang reclamation Action Rexa pero kay mga pasitatero pabuno sang DSSD Bacolod ila rin na subiranan Action Rex ni mga badyaw kag ginatagan man sang mga food packs bilang buliga o kun ayuda sila Action Rex pero kung basehan naton ang monitoring sang DSSD Bacolod mayara sang kapin 80 80 ka mga badyaw ang yari sa syudad nga ginalakipan sang kapin 50 ka mga kabataan kag 30 Action Rex ka mga may edad abe or ang ila sini nga mga ginikanan naging pahigdetero nga from Bacolod City ang ila sa karon ginaobra gina-negotiate ang LGU sa Negros Oriental nga from Bacolod ini sila ang igat transport o kon ibahe padulong dito sa may Dumaguete Negros Oriental Action Rex and from Dumaguete hindi naman sila ang magabiyahe padulong sa Hulo-Sulo kung masihan natin ang palag ni Ma'am Tero sila nga pag-istorya sa mga badyaw sunod sila Action Rex iban sila halin gidya dito sa Hulo-Sulo Action Rex sunod ka Ma'am Tero may mga claimant ini mga badyaw nga may lugar sila abi dito sa syudad sa Victoria pero sunod sa iya mas mayo nga dito nagid lamang sa Hulo-Sulo bangod wala man sila sang permanent address o kon permanent grabe nga balay dito sa may syudad sang Victoria sa Action Rexa so ang sa karon na pinaka-latest nga tikang sang Anti-Mendicancy Task Force sang syudad sa Bacolod muni ang abi mo kon hapon daw dumudamo da sa may reclamation Action Delo Action Rex nagatalulumpok lang ni sila. Dumudamo sila daw pamatyagang mo sila daw pinabayan kag abot kung taga dina sila. Wala lang bala sang ano ni dola sa nagatipan.
Pag wala ihibalo sa mga nagkakatabo. Oo, gaway lang yan. Especially sa COVID-19 nga aspeto, action Rex. So maning kahangawa sang publiko nga they might be no career man pang COVID-19 pero wala gid sang nahibaloan action Rex do since wala man sang mass testing nga ginapatigayon kag ang tiyak subong sa LGUT amo ni mga frontliners naton, especially ang mga medical health workers. Ano palego ni Ma'am Tero sang DSSD Bacolod. Together with the DILG, makonect kami dito sa may Hulo-Sulo, gidya pala. Kaya parang isituit namon nga pagkadulong namon sa Negros Oriental, mapatabok kidayon sila sa Hulo-Sulo. Okay. So, it's still, we are still on the negotiating position. DILG ano ma'am? Province or Bacolod lang? Ang Bacolod nga DILG, nag-coordinate sa Negros Oriental nga DILG. Okay. Ang Negros Oriental, nag-coordinate sa Hulo-Sulo. More or less ma'am, pila sila kabilog ma'am ang inyo na monitor? Ang mga kabataan, pertigid dyan kadamo, sobra sa 30, no? Okay. Pero ang mga tigulang, daw mga 30, po sila yan. Okay, mga 80 plus gali. Oo. Damo ikon sumahon, tagit sobra, isak gatos na sila. So originally ma'am, they are from Hulo-Sulo, muna? May iban nga Hulo-Sulo, may iban nga ginagpadulong to sa Victorias. Okay. So, Victorias na sila kanumupuli. Nagpapauli to sila. Ah, I don't okay. know, ang balko gani ko nakulang, hindi. Kaya wala na sila permanent home sa Victorias. Oo. So, kung nakulang iya, paulion, gid sila sa Hulo-Sulo, kag ma-coordinate lang dito, kahit diba si gusto man gid nila, bla magpauli, only that, wala sila sing means of, I don't know. Oo. So, amo pa ng padaluman namon, guro ka pamangkot sa iyo. Sure, next na patihan na si mga pasitero, te ang expenses sini nga pagbiyahe. So, ang syudad ding magabayad, no, from Bacolod to Dumaguete, and then ang Dumaguete naman mabayad, no, from Dumaguete Negros Oriental, pakadto sa Hulo-Sulo Action Rex. Sa iba nga kagikan sa Bacolod City Hall, kagabi Action Rex bera sang siyam ka mga Bacolodan OFWs kaysa ka locally stranded individuals nga gikan sa Metro Manila ang nag-arrive dira sa may Bacolod sila airport pagi sa PAL sleeper flight. Mga around 10:50 PM na ni sila Action Rex na ginabota dira sa airport at bilang kabahin sa protocol gina-disinfect ang lasin ng mga luggages kag ginadiretso sa quarantine facilities sang syudad ilabi na Pila to gani ka Bacolod nun to? Siya Action Rex ka mga overseas Filipino workers stay ini sila hotel or nga quarantine facility pag may isa ka locally stranded individual Action Rex halin ini sila sa Metro Manila and nag-arrive dira sa Bacolod Airport at 10 PM sang kagabi June 22 Action Rex. Tayo mo ni kabahin sa gyapon sang protocol since high risk area lang ang lugar i-home facility quarantine. Pero may mga home quarantine facility pa kitang bakante dre. Action Rex, may Action Rex ang vacant nga quarantine facility. Mga pila pang magkaigo direction din? Action Rex, wala din man sang idaf na figures nga ginapalihag si City Councilor Renisito Novero. Kaya ang ila sila nga sitwasyon, amo ni ginahulat ilang sabat sang DepEd Region 6. Kaya aside sa 7 ka mga public schools, amo ni existing nga quarantine facility, may 4 pagit ka mga high school Action Rex nga ila sila luyag daw nga usaron bali additional 4. So meaning kung i-approve sang dapat Region 6 may mo na 11 ang quarantine center sa Bacolod City, magduwa sinisisa ka private school abing wala nang nag-operate dira sa area sang barangay Alihis Action Rexa. Kung basihan dira naton ang documents nga gikan man kay City Councilor Renisito Novero. Ate amuni no ang Bata Elementary School may 11 ka room, Andres Municipal Elementary School may 10 ka room, MG Medalla Integrated School may 17 ka room, Lopez High Elementary School may 18, ang ETCS 1 Extension may 30, Bacolod City National High School may 12, Corazon Locsin Montelibano Elementary School may full Action Rex kag Don Alfredo Montelibano Senior nga may 10 ka mga available rooms Action Rex. Ang dugang 4 ka mga eskwelahan no kagin identify man sang City Engineers Office ngay mo man quarantine facility. Amo ni siya ang Sumag National High School nga may 40 ka additional room, Luisa Medel National High School nga may 35 ka mga rooms, Mansilingan Agro Industrial High School nga may 33 ka rooms, kag Luisa Hervias National High School nga may 37 ka rooms Action
Action Rex kung susumahon ang baluro ni Councilor Novelo, mga more or less 540 ka mga occupants ang or LSIs ang maakomodar sining apat ka additional nga mga room. Wala pa nila Sa diin sa dinagane? Muli siya ang lilain nga mga secondary schools Action Rex, mga high school like Sumag, Pero Luwisang. ti, hasta saan na ang paggamit nila sa mga eskwelahan Action Dale? Kay, So, Action Rex, ang syudad sa Bacolod, nagapangabay isang extension nga supposedly hasta lang sila sa June 30. So June 30? June 30 Ilang lang. dali na lang, daso na balik si Ang Malan muna sa karon nga ginahulat sang syudad ang sabatman ni Regional Director Gemma Ledesma, no, sang DepEd Region 6. After June 30 ni, ang iban sina, for example, kung way pa matapos silang 14 days quarantine nila, din sila ipangahamtang ni. Wala siya Rex sa may extension nga ginapangabay ang syudad. Kaya ang balik ang Sir Novero, do ka favorable ba nila nga dako man ang chance nga ma-extend ang pag-usa sining mga public school since public health emergency kita. Hindi man siya, ano bala? Galing kay ti kung mag-extend kita, for example, until July 15 kita, bilisan pa mag-July 31, i-disinfect ang lugar. Ti may lang kung wais ang magasunod-sunod bla. Kayang klase, ti August 24 Action Rex, hindi man ang isa-isa ka eskwelahan, hindi man tanan nga rooms ang gina-occupy Action Rex. May ragid lamang sa certain nga mga public school, ang mga eskwelahan, or mga room nga ginausar para sa mga LSI Action Rex. Kagang mga teachers, pwede pa man niya makagwa, sulod, no, sa bulutuan, since may raman sang area. No separate, abis lang. No separate nga building Action Rex. Ngayon kaso, kung magpaninlo ang mga teachers sa eskwelahan, kinahanglan mag-report physically, pwede sa gihapon Action Rex. Galing ti kung isa man ang kamog compound, masulod ka to? Doon ka medyo delikado Action Rex. Actually, may kilala kita nga mga teachers Action Rex kung may mga positive cases man. Wala pa sila nagkakangawa. Importante ito na edukar ka. Galing ti mas mayo gid dyan nagka-preparar kag clear ang area Action Dale. Bisan ano parang sugid ang ara no dasla sa piyak nga building lang kamuda maninlo ma-report kamo ti daw kabudlay bla. Tayo importante dira ang mga estudyante nga makabig vulnerable Action Rex. Importante wala sang face-to-face nga klase Action Rex. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center Action New Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ginakontakta taning isa sa mga lugar diri sa probinsya. May kuan naman no? Galing itindi panika duwa. Duwa ni sa. Duwa. Isa. Pero ti ginasigahom naton nga base karon within this day makapagwa man sang information ng aton sining Department Health Regional Office 6 no. Thank you gid parekoy no sa imo sining paghatag sang information no. Ayos paring tep. Ayos, thank you gid parekoy. Salamat gid no. Pagkaroon ta na para mangin official gid ang information nga nagasunod diri from Negros Occidental kundi itong syudad pero tigindala na sa healing center sa Banwasang Ibi, Magalona. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Action Radio Philippine Standard Time, las 12:17 ang aton oras. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar. Sa mga ka-aksyon ta diranay pag-relax, no? Samtang nag-relax ang halos kalabanan nga mga ka-aksyon ta diri kita anay, no? Para magka-relax pagid, no? Tumaranta sang Santon Plus Herbal Capsule adlaw-adlaw, no? Ang aton sining ginabatsyag sa lawas, hindi ta magkabalaka kay subong at tiyempo, may yara kita paalimton sa inyo, no? May mga ginakabig nga amo ang makahatag sang
kabaskugan sa aton sining kondisyon sa ikayong lawas. Santon Plus Herbal Capsule, no? Pampatunaw inisang bukol-bukol sa kalawasan ta. Kung may nagatulubo-tubo sa kalawasan, tada, nunid na nga magpalibog kamo. Tumaranta 1 or 2 capsules daily sang Santon Plus Herbal Capsule. Kag kung may hubag ka, sis, tumor, goiter, kag iban pa. Santon Plus Herbal Capsule, mga kaksyon. No? Santon Plus Herbal Capsule. Amo nang tumaronta matagadlaw. Mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Pangitaon lang ha. Santon Plus Herbal Capsule. Isa pagid Malakay Finance Corporations. Basi kung nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporations. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka mo kapanawag sa 433-4309 kag 433-4307. May yaragali hiring ang Malakay Finance, lalaki o kung babae, graduate sa ngini business course or accounting course, good personality. Kung lalaki ka, kinanglan may driver's license ka, kag kabalo ka mag-drive sang motorsiklo, kag salakyan man. Kinanglan nga residente siya sang Silay City. Ang imo ninyo, submit lang kamo resume with picture, transcript of records, application letter sa Malakay Finance Corporation. Santo Niño stop Bacolod City, no? Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Ayos, ma-unload tanay, ma-unload. May lang pag-monitor sa kay... dali lang, no? Kay paring Alan Navales, kay Jusing Topaz, ga-monitor sila. Thank you, gid pare koya. Sa kay Remar Gicano Haliasgo, may lang pag-monitor dra sa sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castiliana. Ayos. Kay John Hamula, check attendance sa Idol Rex. Thank you so much, John. Check attendance lang si John Hamula. Thank you gid kay Babes Navarro Ortalis, Baligwas. May lang pag-monitor diran sa pamilya Baligwas sa Barangay 7, Purok Tangkong, Papa Ismael Baligwas. Ayos, daghang salamat gid Babes, no? And GR Mainit Rihon, may lang pag-monitor sa kay Kenneth Vallejo, no? Kag kay Nestor Vallejo, may lang pag-monitor kag Virginia Vallejo. Ayos. Di Anton Diaz, DSWD ang SAF Sanho. Tikong bakulod ka today, matamat na sila, no? Ti bakulod man lang, Ang Negros wala man, no? Kay Big Time Nigger, Big Time Niguro ay galing kay Big Time lang ginbutang niya May lang pag-monitor, ari lang ko diya sa Cebu, Jordani. Thank you so much, Gid. And Ariel Kabata, Action Rex, good noon. Check attendance lang. Chicks pa, ha? Buyong gini si Ariel Kabata, Kay Bokbok Kalitang, Dolfo Largabista, Asim Kabatak from Ariel Kabatak sang FGA Village, La Carlota. Ayos, dagang salamat. Ronald Herbolingga, may lang pag-monitor, Grab Car, San O, Kamo Biyahe, Liwat Deri, Bacolod. Grab Taxi lang, Gagwa, Inyo Apps. Okay, may application pa na sila, may gina-process pa na sila. Aldrin Limaco, may lang pag-monitor pare ko, Toto Aldrin Limaco, kay Mrs. Yadra, sa Ninas Rose. Kay Jocelyn Kalamaan, may lang pag-monitor,
Kay Action Felix Campaniel gali, happy birthday today, no? Action Maninoy Felix Campaniel, no? Ika 31 ni Maninoy Felix, no? Ika 31 ya subong nga kadlawan. So happy birthday Action Felix Campaniel, no? Ayos kay Dennis Richard Tibor Roma, may lang pag-monitor kay sa Roma family. Apong Alagos, good afternoon man. Karin Tadlan Selva, sang Purok Purok Facuma, San Enrique. Upod sila ni Tiyay Norma, Ipakagtay Alex, Kagnay Philly. Ayos, salamat gid. Evelyn Barrera, good noon, ga-monitor kami dia. Pag kay great lang pamilya, Barrera Action Rex sa Purok sa Barangay Punta Taytay, no? Sige, dagang salamat gid sa kay Evelyn Barrera. Kay Veronica Santillan Manukan, may lang pag-monitor Handumanan. Ayos. Dagang salamat gid sa taga Handumanan. Veronica Santillan Manukan. Manukan ni kun manyukan. Richard Esmeralda, may lang pag-monitor sa Bangka Mayor, Isabela Pitsahan. Madam Elizabeth Kiatson sa Cares, may lang pag-monitor sa Bacor, Cavite. Makigreet lang sa apo ko si Eunice sa Cares, Catalan. Birthday niya today, 14 years old. Thank you so much. Ang panamyalin sa kay Lola Elizabeth Kiatson sa Cares. Regiantan Villalon sang Barangay Zone 4AB, Barangay Purisima, Manapla. Good PM lang sa tanan nga pamilya Villalon kag sa tanan nga mga listeners naton dira sa Barangay Purisima, no? Julian Montoya, may lang pag-monitor si Alan Brasa. Merna Cabardo, may lang pag-monitor kay Merna Cabardo dira sa Barangay 12, upo dira kay Kagawa Jerry Agosto, kag kay Doktora Jerilyn Agosto, kag kay Lenmar Agosto. Idol kagid namon permigid kami ga monitor. Ay pati. Dagang salamat Madam Merna Cabardo. Mary Grace Eugenio Fermin, may lang pag-monitor Mary Grace Eugenio Fermin. Jonas Oliver Gayapa dara sa Mandawi City, good PM lang. Kagawa Dimbong Jo Campos ang Barangay Maaw, may lang pag-monitor. Evelyn Vertos Daso, no? Evelyn Berto Daso, ano ni siya? Mareklamo siya gali. Leonila Tarosan, no? May lang pag-monitor Madam Leonila Tarosan. Kay Joseph Pacifico dira sa Mayor's Office sa San Enrique. May lang pag-monitor kay Kathleen Tavares, Veronica Tilanas, Bimbi Gomez, kag Mildred Dalisay, no? Panamyahalin sa kay Joseph Pacifico. Kay paring Ruel Lanawan si Roma, ho? May lang pag-monitor dira sa Jesseline Dress Chicken sa Libertad Public Market. Good noon. Thank you so much, paring Ruel Lanawan si Roma. Elmer Almurato sa Barangay 2, La Carlota City, may lang pag-monitor kag nadula na, no? Nag-clip na. Paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Barangay Handumanan, hoga monitor man si paring Mark kag Ems Magbanwa. And paring tip-tip kag Mem Lerasan sa Barangay Estepania, kamusta kamo dira? Marikoy, may lang pag-monitor dira. Kag paring Friends Caglea Campus dira sa Barangay Sumag, paring Elmar kag kay Commander-in-Chief niya kag sa mga kids siya dira sa Barangay Mansilingan, paring Elmar kag Maricoy Trafanco. May lang pag-monitor paring Philip kag Tintin Rizaldo sa area sang Barangay Alinis sa Maricoy. Kag kay paring Renly Marter sa Banwasang Valladolid. Good PM lang, no? Ang iban sini kapakarunanta naman ang mga talamyawon tang iban matagtanay pila ka mga commercials, ang iban pang mga informasyon balita gikan sa Kapitolyo upod kay Aksyon Ere Naboso kag Aksyon Eric Magbanwa aton hibaloon sa dili gilamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Kasalukon nga bang itabo sa kusina. Crime Against Hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Ano nangyari sa paste ko?
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalik
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Action Radio Philippines Standard Time, las 12:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:36 ang aton oras. Nakatsibog na ang halos kalabanan, no? Sige, kantuhan tayo balita ni Aksyon Eden Aboso sa Kapitolyo Provincial. May ara naman gindala ko no from San Carlos sa Healing Center sa Banwa sang Ibi Magalona. Nano ini? Hibaloon tala nagarundugang alin sa kay Aksyon Stephen Presquito. O nano ini kay nagaprastar pa ang city government sang San Carlos to i-press conference regarding sini mga kaksyon, no? Ibaloon tanay kay Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa Kapitolyo. Task Force African Swine Flu sang probinsya nagapadayon sa pag-inspect kag nagamonitor sa sa nagasulod nga produkto sa probinsya. Mga baboy sa Luzon kag Mindanao apektado sa giapon sa among virus kag iban pa mabalita gikan sa Kapitolyo. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Aboso sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Eden. Action Rex, padayon ang pagbantay sa Task Force African Swine Flu sa Negros Occidental Provincial Veterinary Office. Bangod sa gihapon, madamo pa sa mga baboy, Action Rex, no, nga nagakaapektuhan sa ining ASF sa Luzon kag sa Mindanao. Tisunod kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena,
Sa tihak nga nagapadayon ng COVID-19 pandemic, padayon ang pagbantay sa ila sini nga mga naga-inspect man sa tanan nga borders ng probinsya, subong man sa puerto kag airports. Dugang Action Rex, wala sa gihapon ginapahanugutan nga makasulod ang pork products gikan sa Luzon kag Mindanao, diri naman sa probinsya. Kag ti parehag ni Dicena, bangod na pabilin nga ASF free ang Negros Occidental, supisyente ang supply Action Rex kag may ikasarang nga padayon magpadala sang mga produkto sa probinsya sang Cebu. Kag tigin palayag man ni Dicena nga kada semana Action Rex may ara ginapadala nga masobra 1,000 kababoy ang ginapadala dito sa probinsya sang Cebu para may ara sila sang supply. Bangod nga ti sa gihapon do nakalimtan na actually nga may ASF bangod man sa nagapadayon nga COVID-19. Pamatinaton si Dr. Renante Dicena. Kay na ang office ng gobyerno kag sa Pumuloyo dira but still gina-maintain naman ang footpath na unang kita butang before sang COVID kag although may physical distancing sa airport may arrangement na kami with the tourism ang PHO ang kakuha sa temperature ang travel documents siya sa tourism kag ang vet mo nang sa mga cargo and possible mga meat products nga dalo may ara kita dira nga office nga sa airport since pagsugod na ton more than million kilos and worth of items nga na pabalik kag na destroy sa task force. So sige ka obra sa provincial task force ang kwarantina ginapamunuan ni Dr. Ryan Hanoya muna siya ga-implementar sa tanantang activities kada adlaw. Sa iban pa nato na Action Rex nga update sa Kapitolyo Provincial, liwat yagin intensify sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang ila sini nga kampanya angot sa preparasyon kung may kalamidad kaangay sang paglupok sang bulkan. Tisiro kay Dr. Zifar Gerhardt Kailian kahapon Hunyo 22, iya na ginistorya ang mga alkalde sang pila ka lugar kaangay sang syudad sang La Carlota kag Bago kag Banwa sang La Castellana. Pila ni ka mga LGUs ang concern sa kuning kaso nga may kalamidad nga matabo like sa sining pag-alboroto sang bulkan kanahon. Pila ni ka mga lugar aksyon din? So for Action Rex, suno kay Kailian ang nistorya niya ang La Carlota, Bago kag La Castellana pero wala siya nakapalayag kung ano gid particular ang mga LGUs nga Kaya ang Moises Padilla do lapit-lapit panadang Moises Padilla mo? Correct Action Rex. Hibaloon ta na kung ano gid bala ang sakop sa radius abi o kung lapit-lapit sang bulkan. Nga although maapektuhan man abi palayo lang ang whole of Negros pero may ara gina particular Action Rex mo nga kumaga tuman abi ang mga abo nga mabatyagan mga Action Rex pero pangamuyuan gid nga wala lang Action Rex nagsungaw lang to. Why lang importante nagapreparar lang bla? Correct. That's why Action Rex nagbisita si Sir Kaelian kahapon sa mga nasambit nga LGUs para istoryahan ginhambalan niya Action Rex man nga i-review gid ang ila sini nga mga contingency plan, mga evacuation routes kagati ang isa da subok Action Rex sa kapalamangkutanon man ang evacuation centers kay usually wala labot ni Action Rex nga may ara ginapreparahan angot sa kanlaon may ara naga-exist Action Rex nga COVID-19 pandemic which is ang iban nga mga evacuation centers ginahimo nga quarantine facility sang syudad kag Banwa bangod padayon nga may nagaabot nga mga locally stranded individuals. In fact karon sa hapon Action Rex 5:30 PM may maabot via to go malasakit vessel St. Therese ini nga barko Action Rex. Mga returning LSI ni sila gikan sa Manila. So mabalaan karon Action Rex kung pilagid ang maabot kay amo magyapon ang komunikasyon do wala magyapon nagalain Action Rex dito sa nasyonal pag-abot nila karon dira pa na ma-account kag masigurado gid kung pilagid ka mga LSI ang nabilong naman sa Negros kag pila naman ang iya sa syudad Action Rex sang Bacolod. So hibalion ta na karon Action Rex sa mga 5:30 kay nagpalayag man si Doc Kaelian
nga ti pabalon niya kita kag ti namangkot na Action Rex kun bala may ara na sila sang complete data o kun natipo na nga data Action Rex kun pila na gid ka mga returning LSI ang ila na record nga nagsulod na o kung nakapauli na diri naman sa probinsya sang Negros Occidental. Galing kay ang ilan ni daw ginakuha lang nila swab samples kag ginapapauli na. Correct Action Rex basta LSI. Tapos kung mag-positive gani, balik naman sa healing center. Amo na gakatabo gid Action Rex. Kayo lang tawatong San Carlos, so may paribagong kaso to? Amo naman na ibalot pa kay daw kisabel Action Rex daw budbudlay man magpalayag tabala nga wala na base sa DOH kay base. Makigan. Pero anyway, tiho naman yung sa San Carlos kaya ang ga-preparar na para sa press conference ganitong mga alkalde sang siyudad sa San Carlos kagi daw subong nga inuras daw gin-transfer na pa IB Magalo na healing center blatong positive mo. Pero amo na Action Rex nung ginahimo sa ngaton nga mga authorities dire nga pag-abot gani sa Bredco swab kag sugaton sang mga natungdan nga mga LGUs pero amo gina-encourage gid ang nagligan ni Gov Lacson nga dapat quarantine facility gid ang aton nga mga LSI kay hinali lang may magpositibo at least ara siya lang da isa sa quarantine facility kay kung istrikto nga home quarantine ati may mga upod na sa gyapon sa iyang balay Action Rex amo na inang bulubudlay dira pero so far ang aton subong mga na banwa kang syudad may ara gid ginapahamtang nga mga quarantine facility para sa mga inabot man Action Rex nga LSI nga kisadan gulpiada lang man nagaabot Action Rex para karon sa dugang pagid nga detalye kag balita Action Rex bantayan na lang sa iban nga news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat gid aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:45 na nga oras. May lang nga pag-monitora. Si Maninay Nini galiga monitor niya 36 ihado siya. Gani, 36 pa lang na sa Maninoy. Di ba Maninoy, 36 years old ka pa lang, no? Ayos, Evergreen Herbal Capsule Kitanay, no? Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod, kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sininga lawas. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Gulpi lang sa iyaga kliko. Sige, klikontan na lang ka. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobrang ginabuhinan ng kulang ginadugangan. Nagabulig panubo sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag madamo pa. No? Nagadugang man sa supply isang kakulang sa mga vitamina kag mineral sa aton siningalawas. Makabulig sa constipation, gintingog nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Equality products ang Doc Hico Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sa FDA, Food and Drugs Administration, mabakal sa mga butika malapit sa inyong lugar. Magtumar lang at dawadlaw sa Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Para sa dugang sining ihibalo, sarang mag-text or magtawag kay Doc Respin Hico sa cell number 0910-126-4595. Evergreen Herbal Capsule. Mabakal ninyo ang Evergreen sa mga suki ninyo nga mga parmasya o kung butika sa inyo sining lugar. Sa Dangkalan Drugstore, aradira sa Barangay Dangkalan, Ilog, sa Kabangkalan Mid Plus Pharmacy, Jormed Pharmacy, kag sa Sudad sang Himamaylan, sa Leonor Pharmacy, kag Blanca Flor Drugstore, sa Binalbagan, aradira sa GBX Pharmacy, kag Floritis Drugstore, no? Sa Hinigaran, aradira sa Bilyones Drugstore, kag sa Alice Drugstore, sa Pontevedra, Tia Joy Pharmacy. Evergreen Herbal Capsule.
Kantuan tanang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa pagpabilin sa mga traffic enforcers sa anom ka mga border control. Isa sa rason kun nga nagutok ang mga dalanon ta diri sa syudad sa Bacolod. Kay kulang gid ta tuod sang mga traffic enforcers sa mga dalanon sa sining nga adto. We have aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Action, Eric. Oh yes, Action Rex Cantong, have a nice lunch today because today is birthday of Felix Campanile Jr. Ba, ika-36 anyos siya? Oh yes, Action Rex, 36 years. In action? Ayudipurma. In the Bible. Kadlaw si Manila, di pagambal ko 36 years old si... In the Bible. Oo, 36 lang Manila, ya. Oh, yes. Manila, nini. Mahal ang pag-monitor na. Hindi, Manila, hindi mo nagdi makita sa yagri nga itsura. Ay, di yan. Do 23 lang, 24. Baby faces si Manila, hindi mo. Ikumpara mo kay Agurang Felix. Ate, Agurang na yun. Ayudipurma. Ngayon, hindi matago ka 36, no? Oo. Ang iya sining nga edad, Action Rex, no? Laban. Kay may arag ko sekreto si Action Felix, no? May arag na sekreto siya. Yes, Action Rex, no? Hindi na malipod yan kada isa sa ato, may sekreto. Gines, Jumari gani, may sekreto man. O nga nag-hupin lang siya nag-hupin, no? Hubin pro yang Ayudipurma. Naripahan pag isa ka nagapamuyong, no? Tingnan siya sa tubang ko. Patubang at tubang mo din makita ka gid. Hindi ka na dyan mapakita kay Rex kay basi kung mawaslikan niya kasang walay nga kamot ha. Hindi ka mga alpalaray malabog, no? Si Benedict Intona may intra pa gid doon. Bansara na sa? Niya pre daw kita na ang hining pre. Sige lang bala. Hining na niya pro. Hining lang na pro. Gatagos pangagi, no? Gatagos. Ayudipurma. Hindi amo. Harapan eh. Sa ulo lang yung makitang ining, bro. Ang sekreto siya na dira mo makita na Action Benedict Quintuna, no? Pahigad ka kayo, basi kung malaban ka basi sa IPM. kung madalasaan ka na sa IPM, no? Kasi buong damo basura ka daan sa Bacolod ka wala ka pick up, no? Damo sa buong basura sa Bacolod ka wala ka pick up. Tingaway na pick up, ay nimbayran? Ang buto. Ayudurma. Basi guba naman na sila. Kaya ano ang sitwasyon nga? Basi kung manuglaps naman ang kontrata, eh. Namudamo yung basura sa mga Gani, barangay, no? sa mga kali-kali, oh. Nuning na. Sinimana, kung binulan, hindi makuaksurek sa mga. Sus. Gaduga ang basura, baho yung duga diba, si kung way isang naghahatag sa nagapanghakot basura, hindi man? Amo mo na nagagawa ka malita, nga iba ko nun, hindi na mangakot ka doon, wala, isang kape ko. Ayudipurma. Diba pa bati-bati pa. Abi pang edukahan yung manablang panghakot sang basura na. Kung may inugdool sila, okay lang na. Kung may okay man gyapon, nakuto lang, hindi kayo pasapayan nga pangubra. Ako, sa prangkang istorya, gahatag ko sila, pero ako na ikabubuton. Kung wala man. Oo, ha? Tipo, inablang nga. Kung may arayawat kung may arayawat pa man, kung wala nga piliton, kagid nga sir, mamoy kita na. Ayudipurma. Hindi na mayo. Hindi na mayo. Ang iba ko nga, nagkagaro ko balik, kanya bisan pangapik rin, hindi sila oo, pangapik. Amo ginalaban. Amo ginalaban, tigaling hindi na rason bala. Oo, kung kape, problema nyo, katulad sa GNG, oo. Bisa maligo mo na kape, libre. Bisa mong habon pa ka mo da. Ayudipurma. Mumunlaw pa ged. Ito, ito na basura sa Boxorex. Sa mga merkado, tao doon may mga nabili pang basura ka doon makot. Oo. Kabaw-baho, daan na kung masinimanahan na. Iba na gina, sorry na sa kapanyan ka, pero iba na ginaulog-ulog na among naman. Gani, matigalay ko na bla. Hindi ko kainsindi, no? Si Eric de la Cruz to kayo mo, siling Action Rex, dugay patuupod mo nga grabe magkadlaw. Ara na sa akaina paniguro. May batyagan ko man linog gaina. Action Rex, pero ginapasiga ko nung sugo man. Suga ni guro. Untat linog. Amuto nga tudlo sa lulo ko. Ay, kalain nga tudlo ng lulo. Hindi amo. Ayudipurma.
Pagkat kita... Pigad Erika? Erika ka kasi malabahan ka sa basura kag makanto ka sa madulog. Hindi mo gina-message mo di sa amo na. Kung ano, ang basura na ibibo. Gani, basura daw. Ay nyo, na ibi atensyon na kayo katamo sa problema ba sa syudad do, may mga kubit-kubit. May mga kubit-kubit pa, may mga ano ni gani ni, ng dinggi na naman kitang ginapangatubang. Di karon na pa na, wala pa na makakot mga basura sa mga barangay kag purok na. Kadamo sa mga basura. Mas kung magkarga ka mga basura, hindi mapagawas-awasa kay kakawigit sa dalan. Oo. Ay, kada puli ko na gabi sa balay ko ba, hindi ka na naman mabitag sa may mga kami nga basura sa dalan na naitap na. Alin na sa all airport, pagkanto na ito sa Panukoy, ba may mga nagkawigit, kinarto, kasi sinako nga basura action race. Numatsaga nila, may masunod nga makarga na sa basurang kakawigit sila. Ang gusto kong kagamuntra, kung sa kadulasig lagas, manangalan ka ba, simplang kagit mo? Ang laing mo matupan ka sa ulob lang, matabunan ka basura. Kasi di mo ba siguro na ulog basta nga dalan, no? Oo, kayasan ka ba? Damo dito din message nga grabing basura to sila. Oo, no. Tiyan mo na, damo kasi kung wala mahakot sa IPM, no? Iba na mga sa tagduwaksman na, hindi mahakot. Iba nga kung kalapot na sabi nung nakagduwak bulan, no? Kasi kung ano niya nga, way na insakto nga servisyo sang IPM, ako. So, hindi na ginamayo na. Siling ko matamato, no lang nabisan paano. Oo. May iba galing nga mga tao nagagalagas pa sa IPM nga ba sa rakyan mo. Galing ka hindi matarabanggang romansang driver nga may nagalagas pag siya nga may nagbuot mga magkarga. Gani man. Ambot ko namuhin tao ang IPM, ha? Basi ko namuhin sila vlog. Kagamo nang isa ka rason kung nga may mga lugar kita dre sa Bacolod nga way pa masudlan until today kag duwa na ka semana. Ani o ka ipa-komisyon na ba kay Action Alvin ka? Oo. Kay Action Alvin na makatag solusyon mo. Sabi ko kung siyang isa sa mga basura. Ayo di porma. Kapag ganda siya kami mag-parking nga IPM. Di ba si masalaan sa mga Di ba si masalaan sa nga diri sa hindi madunot. Ay na, ano man nga problema nga ito. Dapat na mo itong problema ba ko? So, hindi na pagtugangin na IPM, no? Ang mga schedule lang nga araw nakapastar na, kantugin nyo gina. Kaya nakati, kung sa rasonan ka lang nga guba ang salakyan, hindi na rason nga guba. Gani man? Hasta kitsan o nga hindi na makayo kung maguba, islan tayo. Hindi man lang na isa, dua ka unit nilang arada. Oo, dapat na unit. Na sila unit na maguba na sila dua o kung tatlo. May ara naman sila inog pahakot naman. Tapos pagkakayo na alang-alang pa na. Ay, group, ipabakol tayo. Pabakol sa? Ikapabakol tayo kay Boss Horace Yap. Ate, laban si Boss Horace Yap yung amang bakol ginayang. Oo, totoo, Horace. Why kita ba? Ayo di porma. Okay, Action Erika! Ipadala ko lang da! Ipadala ko kay LG. Totoo siya, mabi, basi makabuling ka diwa. Nga kuwan na mapalapot ang reklamo ni Barti sa basura. Gani man? Hindi na gusto nga madugangan pang problema ang syudad to. Sabi ka problema na sa mga quarantine facilities, mga nagalabot ng mga LSI nato, karon na dugangan mahimo na sila LSI karon tanan. Tungkol sa basura nga daw hindi magwanta. Totoo siya ta, basta makabuling-buling na migo ta. Sa mga pula-pipi. Sa mga basuriro Di ko sa aton. Ayo di porma. Kagaya ni siya pati, ba't tayo na nagbibutang sa basura sa Pilisa, no? Diba yung mga naghahakot basura, no? Ikaw na kagaong to, Para nga maaksunan kay matsako to, BBP na yung makasabat sa isang problema, isang basura sa Bacolod mo. Sige. May ara daw. Ara, good. Ayo di porma. Ayo, napangabuhay sa Pilipino, no? Direkta ka, chimpo ko na lang daw. Sige. Sige, kaya medyo problema. Manikati, Bacolod City Police Office Traffic Management Unit. Head, kag the same time, bitaw, head, medyo nagka-problema ni si Police Lieutenant Colonel Luisita Sibutset. Kaya sabis mo, nag-experience, sagin man nga nagutok ang mga drano diri sa Metro Bacolod sang ini nga mga inadlaw.
kag especialmente inigid nga daw Action Rex no kay siya mismo nakakita kadto sinumbali lang kag duga sinako ang mga salakyan diri sa syudad sa Bacolod. Kung binato man siya nga may mga lugar diri sa Bacolod, especialmente sa may dalan Lacson Granada nga may ara kakulang sang deployment sang traffic enforcer. Kaysa no kasi put ang mga traffic enforcer nga iban ara gyapon nagapabiling nga naka-deploy sa anom ka mga border control diri sa mga syudad sang Bacolod Action Rex. Pero nabanara sila ni police. May mga border control pagyapon now? Ara anom kabilog pero di sa Bacolod ya. Para ano na? Ati nagkuha sunod mga salakyan ipat pa nagyapon sa tawag na visibility kag abi ko ka pang isip salakyan. Kaluluoy ka mga pulis na nga labayan kung gisamo. Ano para di ka border control bilita di? Oo, ti kaluluoy lang. Adaway manada sila sang ginaobra. Ti ara lang ng patrol, ga-standby man sa kilid nila. Ara man da sila ginistorya, tag-apat, tag-tatlo sila kabilog. Galipat ribot na kung gabi Oo. Nagkaturo check-yar man eh. Okay man na. Part pa nagyapon sang MGCQ kaya patuman sa Bacolod mo. Although nga di man nayagid sila nga instricto ang ilang nga gina-check tira. So importante nga may ara nga may ara lang police visibility Yes. O tinara tayo naka-DS ka mga traffic enforcer. Di sila ni Colonel Alicito Sibutse, sila nga action nila ako mismo nakitaan ko man nga problema. Naka-DS pa na da sila Di kay para kung may mga violators na madakpan da, at least may mga issue ba citation ticket. Tingala ko dito sa may bata bla. At itong migo ko man nga traffic enforcer? Traffic enforcers. Okay. Ato man to siya. Okay. So kung gano'ng kadaga, coach ka? Nga wala. Gabantay lang ko di sang manog galabay. Galabay nga mga violators. Diba ito siya. Mayroon ko siya na pangayon yung pare, Paul Pangapi. Mayara. Coach Pactao. Ay lang pag-monitor Ga-monitor ni si Coach Pactao subong sa aton kay daw karon pa ning duty mo. Para pa ng duty Oo. Sige coach, kayo yung warda coach i-coach mayo coach coach mayo coach. Kung hindi sila mamati, coach coachon. I-coach mayo. Oh yes, Action Rex. Dito man. Ano na to man? Di amo na kasi subong wala man hiring sang traffic enforcer kay may COVID. Pero nagkulang gid man sila. Kulang gid Action Rex kay unlike before. Hindi, alis sa una kulang gid man. Ang traffic enforcer sa 320 mo sa Bacolod. Di ang aton intersection sa Bacolod nga dalan 222 mo. Jutay lang galing. Di tutaro na kay tag ginay mo ni kanita duala ka shifting mo ang 320 tag 160 kada adlaw ang duty ti. Ang problema pati kay may mga dalagko diri nga intersection sa Bacolod like Burgos, Lacson kang Lopez is dapat ay butang mo lang enforcer apat ka bilog. Tengwa subong niya sa mo nga mga sahig sa kalapan ka intersection isa lang ka traffic enforcer ang nagapabilin nga naga-supervise ang traffic naton diri sa syudad sa Bacolod. Ari si Colonel Losito Sibutse ang head sang bitaw sa interview sa Action Radio. Simula nga nitong nagkaroon tayo ng GCQ, nagginutok naman ang dala natin. Unlike nung ECQ tayo, wala din tayo masyadong salakyan. Una sir, mga ganitong panahon, wala tanin tayo traffic kasi consider as summer pa ngayon. Kaya lang, ang mga tao galing sa quarantine, nagsigilunawaan subong. So, nabigla ang kadalan na natin. So, ngayon, ang mga traffic enforcer natin, sir, especially sa Araneta, sa Lacson, medyo nabuhinan, sir, kasi yung ating border control natin, 6 po na area yan. Hindi po yan natin kinuhaan, hindi natin inalis sa mga traffic enforcers diyan. That is why yung mga ibang mga enforcers natin sa mga regular duty nila sa Araneta, sa Lacson, kag sa mga main thoroughfare natin, nabuhinan sila. Kaya kung makikita nyo siya pag-aging medyo bawas ang ating traffic enforcer. Pero ang instruction ko naman sa kanila na i-maximize gate ang mga traffic enforcer kag kailangan mag-visible gate sila, lalo na ngayon na ginutok din ang dala natin. Sa mga experience natin, 9 years na tayo sa traffic, mga ganito pag summer, usually wala tayo traffic kasi ang mga salakyan, out of town lahat dahil summer na Pero dahil nga ngayon, hindi na umalis yung mga tao natin, kaya quarantine, yung iba, ang daming inaasikaso ng mga bayarin, sa mga bangko at opisina. So, nagdagsagit, ang iba pa yung galing sa outside sa mga cluster natin ng mga banwa, ang cities. Nandito rin ngayon, kaya talagang parang December na rin ang pakiramdam ko sa dami ng salakyan natin ngayon dito sa Bacolod, sir. Kaya pala. Yun pala ang ibig sabihin, no?
no? Okay. Kung bakit meron tayong traffic dito sa Bacolod, no? Oo. Isa-isahin natin yan at himal-himal-hil, no? Mayang hapon nila kay Wilms Inocensios Cabarles, monitor Sa din na saya? Sa Zimbabwe. Ay, si Pare John Solina, basta? Ay, oo. Sakong siguro sa iyang mga projects. Subong ito ka ba? Subong? Damo, guro project yan. Pating sutas ang kalaong guro yung project niya to. Iduway siyang pabatsyag subong. Pare John! Pare John Solinap. Solinap, no? Dara sa Lacarluta. Kaumari taro na rin Solinap. Ako siguro sa mga transaksyon sa mga ito. Ate, sa mga timing mansyon ba? Timing gini, no? Sa Disyembre? Oo. Ay, si Kapchat, kumusta? Ate, ara pa man. Si Kagawad Jofred. Ara pa man, tuka-tuka pa man. Good. Pero tika tuka-tuka. Pag naghanot, no? Hanot sang? Pato. Sige. Sige ha. Ayos. Report ka sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Pagmarang report sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, dagang salamat. Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:04 na nga oras. May lang pag-monitor kay Melchor Baro Carombinis sa Hinubaan, ga-monitor siya, no? And Merly Dolido Magallanes, good PM lang kay Merls Labrador. Thank you so much, Merls. Merly Labrador. Ayos, kay Julian Montoya, no? Good PM lang. And ang mga message ninyo, guro, hindi ko na naipagbasahon, Kay do lang alangid ko sa tiyempo. Kay Jerry Garde, good PM lang. Kay Eric De La Cruz, kay Christian Roa, dara sa Victorias, kay Jane Milbida. Maayo lang nga pag-monitor, Jane Milbida. And Janine Tare, ang isa bilay, Anong isa bilay niyaman? Ayos, Janine Tare, Gian Resisio, kay Josimong Caltorilla, John Michael Himay, may lang pag-monitor dra sa Barangay Robles, La Castellana. John Michael Himay. Paring Benedicto Narinan Payungayong, and Judimar Lausa Patinio Salazar. Kag pamilya Salazar, kag Bargaminto sa Pinamayan Kawayan. Kay Evelyn Papa Uning Mercy Celedonio, always giga monitora. Kay An, shout out lang po Sir Antonio Barrientos. Ayos, halin sa kay An. Warlito ni siya present man. And sa kay Raymond Paglumutan Mantos, may lang ang pag-monitor, no? Kay Jo Marie Formentera, kag Jenny Perez, kay Prel Joy Buenaflor Gaston. Great lang sa pamilya Gaston, kag tanan sa sitio Obos, San Enrique. Kay Jodeline Sakari Hermoso, may lang ang pag-monitor, Rafael Casires, kag Casares family. Kay Ryan Villanueva, Ryan Havillana. Happy birthday to Kyle Havillana of Toronto, Canada. Ayos, thank you so much. Happy birthday kay Kyla Havillana, sang Toronto, Canada. Halin sa kay Ryan Havillana. Ayos, sige. Kay Ronnie Hilang Senior, may lang pag-monitor. And Nini Fretzel Tiranti Duran, dara sa Pandanon Silos, DSB na dangin yun. Ikon mo siya sa kay Bartolome Duran kag kay Nini Pretzel, no? Kay Nanay Rebecca Duran. Ayos, dagang salamat. Kay Tutuho Mong sa Capitol Hills, may lang pamati, no? Kay Jodeline Sakari Hermoso, thank you so much, gida. Ayos, sige. Matagdanay pila ka mga commercials, kaya daw lang alanggid ko sa tiyempo. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
Napamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan,
Mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Sige kay alang-alang na ta sa tiyempo, mga kaaksyon, ang iban pang mga hilikotunta pa buwasan tayo niya. Ang iban nga mga mensaheng nga ginpadala diri sa inyo sa nga palatuntunan. Di mapag-goodbye na ako. Kita-kits, kita buwas diri sa Aksyon BBB. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sa ning pagpagigupod sa isa edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kita-kits kita buwasa. Ayos. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa Dirigi Lamang Madugay. Upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sa kaaksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.